Sa mga pagulong dinaran sa mga balita lokal, duha ka asosasyon sa tricycle drivers kag jeepney drivers sa Vista Alegre nagapamatok sa tanyag nga libre sakay sa Office of the Vice President. SK sa Barangay Villamonte, finalist sa National Outstanding SK Council sa Pilipinas. Sa balita nasyonal, presyo sang itlog magasaka bangod sa paandam sang bird flu. Office of the Vice President naglansar sa libre sakay sa 5 ka mga lugar sa Pilipinas. Maayong aga Bacolod, maayong aga bilugawahin sa Western Visayas. Karong adlaw Huwebes, Agosto 4, 2022. Ang inyong news team, Aksyon Eden Aboso. Kag-Action Boy Duran. Ang mga balita lokal, pagganap lamang sa This time is Good morning mga ka-action and happy Wednesday, happy Thursday mga ka-action. No? Welcome diri sa Aksyon, Balitang Bayan numero 1. Sa aton dira nga mga naga-monitor sa Facebook, please like, follow and share sa aton sininga FB Live. No? Good morning dira. Sa mga nagapangapiaga pa, subong sini medyo maulanon ang panahon diri sa siyudad sang Bacolod. Medyo mabasa ang aton sini nga dalan, maduludanlog, so halong lang mga ka-aksyon. No? Kahapon natukot sa Southern Negros, Kawayan to be specific, do mainit yung panahon mo daw, wala to yasang nabatyagan nga pag-ulan-ulan, no? Pero diri sa Bacolod, Gabusbus di kapon kundi ulan. Kagabi pag-induction boy. Grabe do. Ato ko kapon sa kawayan niya pero tikainit to ya. Ay la, ano naman? Ginapili guro sang ulan ang iyang tupan. Feeling ko man. Morning Action Eden. Good morning, Action boy. Daw kuan man, daw hindi man balingag bangian ang akong uniform, di man. Bangian how? Ito kay na to. Tungkol sa ulan ko, basa na di kinaw. Ay, yung malam lang sagli, no? True. Ito, diri ka pala pong kobla. Okay, para ma-feel ko. Nga ginakurog-kurog. Subong ganito, ginatugnawa ang ako nga tuod nga ako. Ginatugnawan? Oh, hindi yado okay lang. Tibas on sa piyak para do patas. Amo na lang ang mga solusyon. Amo na yan ang mga solusyon nga mga kapala. Nga makapalain pagid sako. Ay, palain gali na. Abi ko para hindi ka comfortable. Tiki ito, mga siya kabudlay pamalhon mo. Masapos bason. Osto. Tapos rin ang sa sapatos, bala ko matakasa yung makakasay sa katakon, kakasalang spiyak. Oo. Para bakwan siya ng pareho sa flat. Oo. Okay. Kaya kabudlay man ito mo, usap ka pa babulgam, tapik mo tustakon. Scat Or may tanim mo, dala ako mumho, bala. Doon nawa ko sa una action, wala ko glumumhong. Kasabat. Hindi na hindi laway kasi linla ko sa una ni mami. Sino pilit ko nung laway mo? Akon? Nga na tistingan niya. Nga na tistingan niya. Ang laway action boy, kung may ano na iya, stiff neck. Muna? Napahid-pahid yun. Ano, makambal ko ng liyo. Nano ko man imo yun. Kaya ba nila ay mahaplos isang kung bago ka bugtaw. Effective na ang laway mo kung ano, kay stiff init. neck? Kung di ininit na lang ang tubig. Correct. Amo lang mo na galing point. Di ba, no? Init mo lang gali dapat. Ininit na lang. Gani man. Nga ilabtan pa ang alins ba. Martin Aliling, mang agadra sa imo. Che Zamora. Kay Veronica Santillan Manukan, Ana Sinoro, good morning man. Kay Ray Flores Baryoga, kay Ating, morning sa imo dira Ating. Good morning, Ating. Ems Aboso aran sa kagawad ga monitor. Yes, good morning. Melinda Demerin, may agaman. Kay Renelyn Antonio, kay Josefina Francisco, good morning. Sa ila dira ni Rodora Secuya, may agaman.
Kalayo na sa imo, di ka na tuman. Amo na natin ang nag-appear sa ako niyo. Kay Faye Onalo, ari pas Lorraine Las Barberanyo Babaw, gali. Lingoste. Abi ko na basa mo na kayo. Sa Hagimit La Carlota, Dennis Richard Tibor Roma. Good morning, man. Yes. Sige, standby tanay sa aton nga mga balita lokal. Balitang Bayan, numero 1. Action Radio Philippines Standard Time, lasay-say sa detalye na sa aton nagapangunang nga mga balita lokal. Nagapamatok ang duha ka asosasyon sa tricycle drivers kag jeepney drivers sa Barangay Vista Alegre diri sa siyudad sa Bacolod sa libre sakay nga programa nga ginatanyag sang Office of the Vice President kaupod ang Vallecar Transit Incorporated. Sanday Randy Bacauco, presidente sang Araw Vista Alegre Operators and Drivers Association kag Ruel Abrasaldo, presidente naman sa Santa Fe Central Market Operators and Drivers Association, ang nagatubang sa sesyon sang SP kahapon sang hapon para ipabutyag ang ilas nga pagpamatok. Para sa duha ka asosasyon, mapektuhan na ilang palangabuyan sa sininga programa. Ginpahig sa duha ka asosasyon nga ang libre sakay ang kada Lunes nga adlaw lamang sa sunod sang 3 ka bulan. Apang sunod kay Councilor Cindy Rojas sa iya nga impormasyon, isa lamang ka bus ang magabiyahe apang point to point lamang. Ang ini nga programa ang inlansar kahapon nga adlaw Miyerkules apang karon nga adlaw Huwebes mag-umpisa na ini sa ibang nga lugar sa Bacolod. Sa Lunes nga adlaw ang rota sang bus ang halin sa Progreso Village sa Barangay Vista Alegre, Estefania, Villamonte pakadto sa plaza. Ginpahig sa duha ka asosasyon nga sila kung taning ginkuha sa pagpatuman sa sining nga programa imbis sang sa Vallecar Transit. Nagpasar naman sang resolusyon ang SP sa Bacolod nga nagapangabay kay Vice President Sara Duterte nga ilakip ang mga existing nga mga jeepney kag tricycle drivers sa lokalidad sa pagpatuman sang libre sakay nga programa sa syudad sa Bacolod. Iniantikahan sa Bacolod SP matapos ang pagpamatok sa duha ka asosasyon sa tricycle kag jeep sa libre sakay nga programa nga makaapekto sa ila pa lang nga buhian. Antes nga nagpasar sa resolusyon ginpahayag ni Councilor Al Victor Espino, Chairman Committee on Transportation, magapangayo ini sang klarifikasyon sa LTFRB Region 6 kung bala may permisong pagbiyahe sang libre sakay sa Bacolod. Nagsustion man si Councilor Celia Flor nga kung mahimo isuspend ang ini nga programa sa sulod sa isa ka semana samtang nagahulat sang klarifikasyon. Maiban nga konsehal nga nagsustion sa resolusyon nga nagapangabay kay Vice President Sara Duterte sang subsidy para sa mga tricycle kag jeepney drivers sa Bacolod. Ginkilala naman bilang finalist sa bilang Outstanding National SK Council ang Sangguniang Kabataan sang Barangay Villamonte. Suno kay Barangay Villamonte SK Chairman Shane Solidom, pila sa mga ginapasihan agud malakip bilang finalist amo ang mga portfolios nga ila ginpasa sa diin nagapakita sa ilang mga hinimuan kag programa para sa mga kabataan sa barangay nga ilan nasakupan. Dugang panginalantaw man ang efficiency kag effectivity sang SK Council para makabing Outstanding SK Council. Naibaluan sa bugos sa siyudad sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental, ang SK sang Barangay Villamonte lang ang nakasulod bilang finalist. Yara na sa ikaduhang nga reading ang ginaduso nga barangay ordinance sa Sangguniang Kabataan sa Barangay Villamonte nga tuyo mahatagan sa scholarship ang mga estudyante sa ilang nga barangay. Sunod kay Barangay Villamonte SK Chairman Shane Solidum, tuyo sini nga magpain sang pondo ang barangay para sa scholarship sa mapili nga mga benepisyaryo bisan pala ina ang administrasyon. Dugang pamayara sila karon sa nga Financial Assistance Community Education nga programa, kundiin may 250 ka mga scholars nga nagabaton sang 3,000 pesos kada semester o kon 6,000 pesos sa bilog nga school year. Ginpahayag ni Solidum ang iban nga mga scholars na nag-graduate na sa bulig man sang sining nga programa.
Nagpasalig naman ang Negros Occidental Police Provincial Office ang ilas ning pagsuporta sa liderato ni Police Lieutenant General Rodolfo Azurin Jr. bilang bagong hepe sang Philippine National Police. Sunod kay Police Lieutenant Judesis Catalogo, spokesperson sang NOCPO, si Azurin ang inappoint ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. kag dapat nga suportahan sang kapulisan labi na sa pagpatuman sa mga programa nga magapaayo sa ila organisasyon. Dungan pa ni Catalogo, wala pa man sang personal nga direktiba ang ipaparaog si Azurin sa NOCPO apang nagpasalig ini nga sundon sa kapulisan ang mga pulisa sang higher command. Magapalaan man sunod kay Catalogo ang anti-illegal activities kag anti-criminality campaign sang NOCPO. Si Azurin kang ipahamtang ni PBBM bilang hepe sang PNP, ang miyembro sang Philippine Military Academy Macatao Class of 1989. Nagahulat naman ang Escalante City PNP nga magpakig-angot sa kapulisan ang tiglawa sa kontagdunglahan sang Valley Car Transit Incorporated agon makahimo sang nagakaigong atikang sa natabo nga paglagas kag pagpaniro sa isa nila ka unit sang bus tinalikdan nga Sabado sang gabi Hulyo 30. Suno kay Police Major Jake Barila hepe sang Escalante PNP, wala pa man nakahatag o kon makahatag ang VTI sang kopya sang footage sang nga kuha sang dashcam sang salakyan. Tinutuyog ang tanig sang kapulisan nga malanta ang footage agon makilala ang pila ka mga sospetsado. Dugang pa ni Barila, wala nila ginadula ang posibilidad nga may malain nga tuyo ang mga sospetsado nga nagpalupok kag naglaga sa bus, ilabi na nga may pila ka mga kaso sang robbery sa Banwas ng Toboso sa nagkaligad nga binulan. So far sir, wala pa kahit wala pang taga-serious ba do na coordinate sa amon. So we are just waiting for the representative from Balacar Transit para punong the actions taken Si Police Major Jake Barila. Gin-hold out naman sang tatlo ka mga suspetsado ang duwa ka mga delivery personnel sa sitio si Alay sa barangay Bulata, Banwas sang Kawayan. Pasado alas 2 ang tagna sang hapon sa tuong Agosto 2. Ang mga biktima ang kilala nga sanday Randy Enriquez, 32 anyos, kag Salvador Segura, 39 anyos, kag pareho nga residente sang syudad sang Kabankalan. Sunod kay Police Major Anthony Grande, ang hepe sang Kawayan PNP, nag-deliver sa produkto ang mga delivery personnel sa International Pharmaceutical Incorporated sa nagpalapit ang duwa ka mga armado nga lalaki nga nagdeklarar sang hold-up. Ang isa ka suspetsado na palapit sa driver ka nagtaya sang kalibre 38 nga revolver, samtang ang isa pa nagkuha naman sang kwarta nga ginabulumanta nagalambot sa 41,000 pesos, tatlo ka unit sang cellphones kag personal nga mga dokumento. Gilayo naman nga nagpalagyo ang mga suspetsado sakay sa isa ka motorsiklo. Nagapati si Grande nga mahimo konektado ang mga suspetsado sa nakaligad nga kaso sang hold-up sa Banwas sang Kawayan. Nagatingwa naman ang kapulisan nga makakuha sang kopya sang CCTV footage agon makilala ang mga suspetsado. Nagapudlo sa isa ka katindahan para mag-deliver sa ilang goods. Apang inali lang ang isa sa tatlo ka personan nagpalapit, declare hold up. Ang kabahin sa pahayag ni Police Major Anthony Grande sa Kawayan na PNP. Ginpabutsyag naman si isa kamay ang kalipay kag pagpasalamat matapos naggraduar ang kapid ukon duha sini ka mga kabataan bilang magna cum laude sa nagkalain-lain nga kurso. Ginpahayag ni Police Staff Sergeant Jethro Molo nga dako ang kalipay pagpasalamat kag bugal nila sa iya sini nga asawa bilang mga ginikanan nga nakapatapos sa ila kabataan kung sa diin sulit man ang ila pagpangabudlay. Sunod kay Molo, halin pa sa elementarya makit-an ang potensyal ni Willin Jane kag Angelica Jane nga masami nag-aaway sa pwesto sang first honor kag second honors. Si Willin Jane ang naggraduar bilang magna cum laude sa kurso nga BS Biology sa Iloilo Doctors College. Samtang si Angelica Jane ang naggraduar man bilang magna cum laude sa kurso nga Bachelor of Arts in Political Science and Public Administration sa Central Philippine University. Sa duga baraton nga balita lokal, arestado naman ang tatlo ka malalaki matapos gilagin kawat ay isa ka motorsiklo. Mga pasado launa 45 ang takna sa kagahon kahapon Agosto 3 sa Purok 1, Barangay Minoyan, Banwas ang Murcia. Ang mga suspetsadong kilala nga sanday Jude Nobles, 18 anyos, sa Purok Paho, Barangay San Miguel. Christian Kent Alindog, 18 anyos, sa Purok Arceo, Barangay Minoyan. Kag isa ka 16 anyos nga lalaki nga residente man sa Barangay Minoyan, tanan sa Banwas ang Murcia.
Sunod kay Police Captain Mark Joel Reclamado, naagi na ko nalabayan sang 3 ka mga suspitsado sa garahe ang motorsiklo nga napalagyahan ni Jonabel Fernando, 41 anyos. Duwang pa ni Reclamado nakita sa mga suspitsado nga yara pang liyabe kang nagdesisyon sila nga sakyan kag imaneho ini. Nalakpan ang 3 sang pila ka masaksi sa Purok Nara, Barangay Lopez Haina. Ginako naman sa 3 ka masuspek na nakainom sila sa makahulubong ilimnon antes na tabo ang pagkawat sa motorsiklo. Preso karon sa custodial facility sa Murcia Police Station ang ining 3 kanatalan ang kapasakan sang kaso nga motor napping. Action Radio Philippines Standard Time, lasay sa 15. Presyo sang itlog magasaka bangod sa paandam sang bird flu. Samtang Office of the Vice President naglansar sang libre sakay sa 5 ka mga lugar sa Pilipinas. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa pagbalik sang aksyon Balitang Bayan numero 1. Kag sa Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na! Milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na! Milyonaryo pa! Champion, tapat po sa inyo! Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, the anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antopina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd Mayang aga na diraliwat sa aton nga mga naga-monitor sa Facebook. Sakay Ma'am Vanessa Mayo, morning sa imo Ma'am Van. Kumusta ka na? Daw hindi ka guro ka zumba, so mo daw hindi maayong chimpo, no? Sa good morning dira sa imo Ma'am Van sa may Barangay Tangub, kag of course si Dr. Matt Mayo dito sa Minnesota, USA. Good morning, no? Sa kay Yvonne Buisher, mayang aga man dira sa Germany. Kumusta ka na Miss Yvonne? Kay JR Pavalinas Panagiton, good morning man. Kag kay MJS Candido Hildore, good morning man. Si Miss Jinky Dialagdon, ginatamyaw niya man si mama niya Lulit Dialagdon, papa niya Joke Dialagdon, sa pamilya dira sang Dialagdon, apil, mga Rifuela dira sa DSB. Good morning dira sa inyo, no? Kag good morning man kuno sa kay B-Boy Villasor. Good morning. Kag kay Josephine Lacson, maayong agaman, ga-monitor gyapon dira sa New York. Basta maka timing lang kay Baliskaranay ang time abisang New York mo kag sang Pilipinas, no? So anyway, salamat gid Miss Josephine Lacson for always listening when you have the time, no? Diri sa aton nga pagpangalagad sa Action Radio Bacolod, no? Karon nga adlaw Agosto 4, baw pila na lang 13 days to go.
before sa amon sini nga 53rd anniversary sa Action Radio Bacolod. Di celebrar kami sa amon ika-53 nga anibersaryo mo sa August 17. Na pasalamatan naton ang aton nga mga avid supporters, sa aton mga clients, sa tanan kag sa mga listeners naton sa Action Radio Bacolod nga through all these years. Ara kamo gyapon nga nagaupod ka din suporta sa amon. Damo kami mga activities isa dira sang aton nga programa o kung activity para iya sa aton nga pagpakita sa mapasalamat sa aton nga mga listeners, Facebook man o kung sa radyo, ang aton nga daog ka promo na ining may ara kami ginapanagtag nga mga coupons nga isulat fill out nyo lang ina inyo dira mga information like ngalan, edad, address, cellphone numbers. Tapos ang hawid sina daluna mo na di sa station, ibutang sa tambiolo, patiyog kung malawagan ngalan mo, kung magabutan nga ngalan mo dira, patiyog ka ruleta and may daog ka na ya. No? Pag-abot sa ngalan mo, may daog ka na. May ara kitang cash, 1,000 pesos pinakanubo, may mga gift certificates kita, may mga appliances, may bugas kita nga tag-isa ka sako, may cellphones kita nga i-raffle para sa mga hindi raffle gali no para magpatiyog ka sa ruleta bla. Ang raffle ya is ngalan no, ngalan sang ma-join nga na-fill out niyo dira sa aton nga mga coupons kag magabutan ang imo nga ngalan amo na preparar ka na kadto ka diri sa istasyon para magpatiyog sang ruleta ng kapalaran. Naman sa ara na ruleta ta preparado na? Preparado na to. Ara na to si Action Marnie gani kagapon doon nagabihan gid pamakal sa mga cellphone. Oo, true. Pwede pasakop ta? Bisan iPhone 13 lang ako. Wow! May iPhone 13? Ano? Doon ka bongga. Bisan amo lang na kay para ka maka-text ako sa kuan. So, amo na siya nga gina-invite ka mo namon to join sa aton nga activity man. Sa pila naton ka activity pa is may ara kita bloodletting, medical mission, balik eskwela. Balik eskwela. May man ang brigada eskwela. Ang brigada eskwela nilhig ta. Manilhig ta ka mang lampaso kag mga hagbas ang hilamon. Ang balik eskwela Balik eskwela ya manghatag tayo school supplies. Masaka sa mga dalanda may mga saka sa bukid, tabuk suba. True. Para makalambot sa eskwelahan. Pag makaon sa mga namit. Makaon sa mga tinanok nga saging. Mga Bisaya nga minik. Tinanok nga ano nga na bungang kahoy na bilang kwan. Kamuti kahoy, bungang kahoy. Dubungang balas ba? Kamuti kahoy, no? Basi may ara kamo da ka mga kwan di mahatag ka to sa makabataan bla. Very welcome gid. Yes, pwede na Action Boy dala pagid subong mga face mask, mga alcohol. Basi may dala na subong mo. Dala na subong. Okay, actually ganito sa requirements Action Boy, di ba? May requirements ng mga kabataan magpa-school. Sa una yung mga envelope, may mga sure, mga subong yung may dugang na isa ka face mask, sa box ng face mask, alcohol. Okay. Nadugangan pag ito requirements sa mga bata. Sige. Basi may mga ara da, no? Ngita ta. Mga face mask da. Ihatag ta sa mga kabataan, no? Sure. Okay. Standby na sa atong mga balita national.
Action Radio Philippines Standard Time, las 6:25 sa detalye na sa aton mga balita nasyonal. Ginpanugyan sa mga suppliers sa mga vendors nga mga saka ang presyo sang itlog bangod sa paandam sang bird flu kag mahal nga feeds. Sa karon ang presyo sang itlog sa mga merkado ang yara sa 7 tubtob 8 pesos. Ginalantaw nga posible magsaka sa 6 pesos kada tray ang presyo sang itlog. Na din magsaka sa salapi o kung 50 centimos ang kada itlog. Ginlansa ni Vice President Sara Duterte libre sakay program gamit ang 5 ka bus. Sunod kay Duterte, bulig lamang ini sa Office of the Vice President sa libre sakay program sa Department of Transportation. Dugang papaagi sa sining nga programa, magkabulig sila sa mga pumuluyo nga nagasalig sa public transport kada adlaw. Magpadulong sila trabaho sa eskwelahan kag iban pa. Wala labot sa Metro Manila, ginlansar man ni Duterte ang libre sakay program sa Cebu, syudad sa Bacolod kag syudad sang Davao. Ginklaro ni Duterte nga ang OVP na ang bahala sa gasto sa libre sakay kaangay sang gasolina kag maintenance. Gin-appoint ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. si Dr. Samuel Zacate bilang Chief sang Food and Drug Administration. Sunod kay Press Secretary Trixie Cruz Angeles, si Zacate ang kilalang public health advocate nga may pila naman katuig nga eksperyensya sa medisina kag medical consultancy sa nagalain-lain nga ahensya lakip na ang Public Attorney's Office. Nagserbi man si Zacate sa Presidential Security Group Hospital umpisa sa 2009 tubtob 2022. Antes ginapahamtang sa FDA, nagpangalagad si Zacate bilang diplomate sang Philippine Society for Venereology kag miyembro sang International College of Surgeons. Ginanunsyo naman ni Tourism Secretary Cristina Frasco ang ilang pagpakigangon sa Department of Trade and Industry para sa pagtalana sa nagkakaigong nga presyo sa mga produkto kag serbisyo sa Virgin Islands sa Panglao, Bohol. Ini kasunod nga nagbayad sang masobra 26,000 ang isa ka grupo sa mga turista para sa mga ginkaon nila nga seafoods. Palayag ni Frasco rahang pansin ang kapigaduhon kag kabulayan sa pagpabilin sa negosyo, ilabi na nga kinahanglan nila magbawi sa halos 2 ka tuig nga nagdamo ang kaso sa COVID-19 kag wala sang turista apang hindi man mapabayaan nga abusuhon ang mga turista. Nagpatigaw naman sa hublag protesta ang Asian People's Movement on Debt and Development sa tubang sa Japanese Embassy sa Manila. Ini para pamatukan ang paggamit sa Japanese energy sector sa fossil fuel kag hydrogen para sa power generation. Sunod kay Lidi Nakpil, coordinator sa among grupo, dapat nangauntatan sang Japan ang paghatag alokasyon sa fossil fuel. Napatigaan man ang grupo sang kaangay nga hublag protesta sa Bangladesh kag Indonesia. Ginpahag naman ni Attorney Aaron Pedrosa, Secretary General sang Sanlakas kag co-chair sang Energy Working Group sang Philippine Movement for Climate Justice nga delikado ang ginahimo sang Japan. Sa iban pang balita nasyonal, nagkapauli na sa Pilipinas ang 288 pa ka mga OFWs nga nadagpan bangod sa kawadoon sa dokumento agad magkatrabaho kung magtinil sa Kuwait. Sunod sa Overseas Workers Welfare Administration, nakabalik na sa pungsod sa kaysa isa ka chartered flight sa Philippine Airlines ang nasamit ka mga OFWs. Sunod kay OWA Deputy Administrator Arnel Ignacio, kada isa sa mga nag-repatriate may specific violation kag kaso apang maswerte na lamang bangod wala gindayon pasakaan kaso kag sa bailo gindeport na lamang. Kalabanan sa mga OFW wala sa visa agud legal nga makatrabaho rason nga nalakip sa lapnagon nga crackdown sa mga migrant workers ng gobyerno sa Kuwait. Apang patag sa pila ka mga OFWs nga nalakip sa repatriation flight, kalabanan sa ila nagpalayo sa mga amo nila nga pintas rason kun nga hindi maproseso sa maayo ang ilang nga dokumento. Nakuha naman sa isa ka mangingisda sa West Philippine Sea ang isa ka dako nga debris nga ginaligar gikan sa Chinese rocket. Nakita na nasamit ng debris mga 100 ka milya gikan sa barangay 7 sa Banwa sang Mamburao, Occidental Mindoro. Mayara ini sang disenyo nga bandera sa China kay may nakasulat nga Chinese characters. Sunod kay barangay 7 Chairman Jimmy Patal, Hulyo 26 na nakuha sa mangingisda. Ang nasamit ni debris kay isa lang ang masarangan nila dalon gikan sa laod. Dugang pangin paibalo sila sa Philippine Coast Guard nga may ginpalupok sa Sulu Sea kag posible na anod sa lugar ang mga debris. Sunod kay PCG spokesperson Commander Armand Balilo, wala pa nila mabiloan kundi naghalin ang nasambit nga debris. May mga report man nga gina-verify pa sa karon ang may nakuha man nga debris sa Sulu.
Sa katapusan nga balita national, ginpahag sang bag-o na appoint nga Commission on Elections Chairman nga si George Erwin Garcia nga iaiduso ang pagpatukod sa bago nga COMELEC building matapos nasunog ang headquarters ng COMELEC sa Intramuros, Manila. Sunod kay Garcia, wala nila ginagamit nga rason ang nagluntad nga sunog, hapang kung magkita ang sitwasyon sang daan nga opisina ti Onagidman nga magpatukod sang bag-o. Dugang pa ni Garcia, nagigangot na si Department of Budget and Management Secretary Amena Pangandaman sa ila agod hibaluon ang budget para sa bago nga building para masumetal sa Kongreso kag maaprubahan na. Palayag ni Garcia, may preparado na sila nga disenyo para sa bago nga building nga may 8 floors kag butangan sang warehouse kag media center. Sunod kay Garcia, malambot sa masobra 8 bilyones pesos ang magasto para sa pagtukod sang bago nga building sa 3 ka ektarya nga propiedad. Action Radio Philippines Standard Time, las 6:30. Good morning, anay dira sa akong classmate bala sa Australia, kay Miss Lilian Bermudez. Yes. Nag-prepare. Nakabalik na siya. Yes, nag-prepare na gani sa subong sa Miss Earth, Melbourne, Yeah. Victoria. Uy, ala, perfect. Kay Sa siya- tuwa babayo, no? Yes, siya ang sponsor sang outfit sang Miss Earth dito sa Uy, Australia, ala. no? Morning dira sa imo, Lil. Kag sa kay Trexie Iboseo, Rochelle Fulgencio Susana, may mga problema di sa ho. Si Trexie lang. Jenny Solgon, Mang Agaman, kag kay Teresa Lina Cayaw, Evelyn Sinaon, Warliton Nesya, kay Peter Aligarbes Jr., sa Philippine Guardians Brotherhood Incorporated, Talisay City Chapter dira. Good morning sa inyo. Teresita Yong, Ruby Martinez, kag Ruel Hipelga. Teresita Yong, good morning dira sa imo sa liwat. Okay? Mga ka-aksyon, inyong ipapatiyan na aton mga balita diri sa aksyon, Balitang Bayan numero 1. Standby na sa action report, second portion of podcast-aksyon, Fred Salanga. Balikay kita sa aksyon balita morning edition, upod gapon sa inyong news team. Action, Eden Aboso. Kag-aksyon, Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Life Extension.